Supply sang baboy sa syudad sa Iloilo hindi apektado suno sa Iloilo City Veterinary Office. Samtang Mayor Jerry Treñas, ginaduso ang pagtukod sang tree parks ka green spaces. Naka-alerto ang composite team sang Iloilo City Government nga nakatutok sa pagbantay sa African Swine Fever. Matapos na diskubrihan ang suspected case ng ASF sa Banwasang Uton, gilayon nga gin-activate ang border control. Apang ginpasiguro sang Iloilo City Veterinary Office nga hindi maapektuhan ang supply sang baboy sa merkado, apisar may aras ang temporary ban sa mga produkto gikan sa Uton. Diri sa aton sa city, ang ginbanta man lang temporarily is ang Uton. So supply from other towns are still coming in. So kung magpaihaw sila sa slaughterhouse naton, ang veterinary health certificate lang gid aton requirements sa subong. So hindi ta pwede nga ibantanan gid ang bilog nga province, no? So ample pa ang supply sang aton nga karne sang baboy. Importante gid suno sa City Veterinary Office nga may health certificate ang mga sapat antes man makalabot sa ihawan. Angot sini, hugot ang koordinasyon sa lokal nga pangluhan sa Provincial Veterinary Office para masiguro nga wala na sang produkto sang baboy nga makagwa gikan sa banwa sang Uton. Magluwas sa border control, naka-alerto naman ang PNP para magpatigayon sang random checkpoints. With coordination sa aton provincial veterinary officer, they have already cordoned the area sa ground zero. So ang aton EO is only restriction sang municipality of Uton. So dira anay aton nga mga border controls, no? So later on, pero naka-alert ang all other areas ang aton PNP to randomly check. Madasig ang kontaminasyon sang ASF, gana yung mga inspection team man ang city agriculturist para magbulig sa mga backyard hog farmers, ilabi na sa himon ng disinfection sa mga tangkal sa syudad sang Iloilo. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol. Nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga idusugid sang lokal nga pangluhan ang pagpasanyog sang green and open spaces. Sa pagkamatuod, 3 ka mga tree parks ang ginsugura na nga obrahon. Para sa alkalde, hindi lamang simple nga lagawan, kundi ini ang sabat sang Iloilo City sa problema sa climate change. Ang tree parks na nga gina-establish na sa city is really our action against to fight climate change, no? Amo na nga hindi lang isa, 3 ni, may isa kita nga 3 hectares dito sa Lanit, may 1.6 sa Boulevard, kag may 35 hectares kita nga mangrove diri sa Hinaktakan. Sa pinakauli nga pagbisita ni Mayor Treñas sa Kuala Lumpur, Malaysia, iya nakita ang masangkad nga green open spaces, kag handom sini ang kaangay nga mga proyekto para sa mga Ilonggo. Aminado ang alkalde, madamo pa sang dapat nga obrahon, gani amat-amat na nga ginaumpisahan ang mga green projects ng syudad. And we continue to plant all over the city, no? Kaya gusto taman nga makabulig kita kontra sa climate change. Ang aton makitaan tagidiya sa syudad ang epekto na sa climate change kay nagabalik na ang tubig kung magsaka ang tide sa aton, no? Areas nga diri sa Dira Luna, sa ano nga dala na ganita ang sa Halandoni, no? Diri sa Mabini, sa Dalom, kag sa De Leon, gabalik na ang tubig, no? Kung magtaas ng tide kay ang nakitaan ta subong, ang high tide subong mas mataas kumpara sa sanguna. Magluwas sa tree parks, nagapadayon naman ang development sa mga public plaza sa kada distrito sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.